May dugang nga 7.99 metric tons sa mga infectious waste materials gikan sa Lorenzo Psycho District Hospital sa Kabankalan City ang tigayon na nga nahakot sang probinsya. Sanig sa post ni Provincial Administrator Fernando Diaz, inianggikan sa septic vaults, pathologic vaults, kag infectious waste facilities sa Lorenzo Psycho District Hospital. Suno kay Diaz, padayon ang probinsya sa safe disposal sang delikada na ng infectious hospital waste materials. Masunod nga facility nga iga-clean up ang Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa La Carlota City nga may ginabulubanta 73.41 metric tons sang infectious waste materials. Sa December 2025 to February 2026, 243.80 metric tons ang waste materials gikan sa Teresita Lopez San Antonio Provincial Hospital sa Silay City, Cadiz District Hospital kag Lorenzo Psycho District Hospital ang tigayon man nga na-dispose. Ang cleanup drive ang ginapamunuan sang Team Pollution Control Officers. Sunod sa kay Diaz, iniikabangin sang kontribusyon sang probinsya para sa mas matinlo nga palibot kag matinlo man nga mga ospital.